Sa number 9, ang Central Philippine State University ang nag-rank 25th sa bilog na Pilipinas kag rank 1 naman sa Negros Island Region para sa Times Higher Education Sustainability Impact Ratings of 2026. Sa gitpagwa nga rankings ng Times Higher Education Sustainability Impact Rankings, ang Central Philippine State University o CPSU ang yara sa 801 to 1,000 sa overall global ranking. Sa bilog naman nga Pilipinas, rank 25 kag rank 1 sa Negros Island Region. May 1,646 ka mga universities ang nagpasakop diri gikan sa 116 ka mga pusod. Gin-evaluate ang mga universidad gamit ang research, stewardship, outreach kag teaching. Nag-rank 1 sa Pilipinas ang CPSU sa Zero Hunger sa ikaduha nga tion. Diri ginalantaw ang mga ginahimo nga tikang sang eskwelahan para mapaganhagan ang gutom kag ang paghatag sang access sa stakeholders sa healthy kag barato nga pagkaon. Ang CPSU ang nagatanom sa utanon mismo sa ilang ugsaran nga wala nagagamit sang kemikal kag ini ang ginagamit man sa feeding program para sa mga estudyante. Nagkatudlo man sila sa organic farming practices sa mga mangunguma para makabarato sila kag mangin maayo sa ikayong lawas ang ilang mga produkto.